Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himam Island City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Banwas sa Manapla, 4 ka mga ginapatihan katapos ang NPA patay sa encounter. Bacolod Congressman Greg Gasataya liwat mapapili bilang kongresista pero bilang neutral nga kandidato. Blockbuster hit ang pilahay sa gihapon sa voters registration sa Bacolod, bisan pa extended na ang registration. Albi Benitez, gitagaan sa otoridad sa PDP laban nga mag-nominate sa mga kandidato sa Negros Occidental kag Bacolod. Kag sa Good Vibes, mga Iloy gikan sa barangay Kanandog sa Murcia, nagalibot sa ilang mga native nga products sulod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, opisyal kag mga ranking members ng New People's Army ang nagsungka sa otoridad. Nag-surrender sang Martes sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army ang 3 ka mga anay miyembro sang NPA nga naga-operate sa Northern Negros. Ang mga nagsungka ang mga katapos ang Northern Negros Front sang NPA. Ini amo Sanday alias Rocky nga team leader kag finance logistic officer sang grupo, alias Baliling nga political guide kag miyembro sang educational staff, kag iya sini mister nga si alias Jamil nga isa naman ka squad leader. Sino sa Army, sila ang nagsungka bangod sang kabudlayan sa bukid kag ang kadulaan sang pagsalig sa ilang nga grupo. Paday naman nga ginapanawagan sang Army ang pag-surrender sa nabilin pa nga mga miyembro sang NPA kag pagbalik sa sabak sang gobyerno. Sa number 9, pag-ban sa mga reclamation activities sa Marine Protected Area sa Negros Oriental sa karon isa na kaordinansa. Isa na kaordinansa ang ginpasar nga legislation sa Sangguniang Panlalawigan sa Negros Oriental nga pag-ban sa reclamation activities sa mga Marine Protected Areas sa probinsya. Sa boto nga 12-0, gin-override sang SP ang pag-veto ni Governor Ruel Digamo sa ginpasar nga legislation gani bangon diri. Ideklarar na nga reclamation-free zones ang 46 ka mga Marine Protected Areas sa Negros Oriental, lakip ng 4 ka mga marine areas sa Dumaguete City, kag ginadumili ang pagpatigayon sang reclamation activities sa siningang mga lugar. Ini ang ginpasar man sa tunga karon sang kontrobersya sa reclamation project sang Dumaguete City nga magahimo sang shoreline sang syudad bilang isa ka smart city. Pero apisar sini, nagaparayon man sa gihapon ang ginahiwat nga forum sang Dumaguete City LGU angot sa ginapropose nga 174 hectare nga smart city project kung sa diin luyag ipainchindi sang syudad ang mangin benepisyo sang sini nga proyekto. Sa number 8, 235 sa karon ang dengue cases sa syudad sa Bacolod sandig sa pinakaulihing nga report nga gin-release sa City Health Office. Ini ang humalin sang Enero tubtob Setyembre 18 sini nga tuig. Mas manubo ini sa 14.2% kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2020 nga naka-record sang 274 dengue cases. May 3 naman nga na-report na patay bangod sang dengue subong nga 2021 kag ang 3 mga kabataan. May 8 ka mga barangay nga ginakabi ang City Health Office nga mayara sang clustering of cases o kun mga barangay nga mayara sang 3 ka dengue cases o kung sobra pa nga na-record sa sulod sang sunod-sunod nga 4 ka semana. May clustering of cases sa Barangay Mansilingan, Tangub, Singkang Airport, Estefania, Granada, Sumag kag Alihis. Wala untat naman ang panawagan sa CHO sa mga pumuluyo nga magmangin matinlo sa palibot. Sa number 7, isa ka lola ang nasapuan nga patay sa isa ka sapa sa Dumaguete City. Nasapuan nga patay kahapon sa creek sa sulod sang compound sa Barangay Banilad sa Dumaguete City ang isa ka lola. Sunod kay Lieutenant Colonel Joson Paraliag, hepe sang Dumaguete City PNP, wala sang foul play sa kamatayon sang lola kag posible nga nahulog lang ini sa creek. Ginpahayag man sang himata sa biktima nga siya ang may diferensya sa pamensaron kag posible nahulog ini kag nalumos.
Ginpaidalo naman sa autopsy ang bangkay sang lola, agud mapatod kung ano ang kabangdanan sa iya nga kamatay. Sa number 6, nag-report sini nga adlaw ang bag-o nga pamuno sang COMELEC Negros Occidental. Ang pagpungko ni Attorney Ian Lee Ananoria bilang Acting Provincial Election Supervisor ang nabase sa ginpapanaog nga memorandum sa COMELEC Regional Office nga naga-take effect sumugod subong nga adlaw. Gikan sa COMELEC Antique si Ananoria kung sa diin siya nagserbe man bilang Acting Elections Supervisor. Balik naman bilang Elections Officer sa Victoria City si Attorney Fatima Aspan nga nagserbe nga Acting Elections Supervisor sa COMELEC Negros Occidental. Si Aspan ang damlag pa, ginapa-inhibit ni Mayor Evelio Leonor Diaz ang Bacolod sang nagserbe man ini bilang Acting Elections Officer sang Bacolod. Sunod sa alkalde, ang pagdagsa sa mga transferee registrants sa COMELEC Bacolod sang tion sang pagpungko ni Aspan, nagtuga sang palamangkutanon sa integridad sini. Sunod kay Aspan, ang pagbalik sa iya sa COMELEC Victorias kabahin sang regular nga reshuffling sang COMELEC personnel. Sunod naman kay Ananoria, siya ang nag-apply sa amo nga posisyon kasunod sang retirement ni Anay Provincial Election Supervisor Attorney Jessie Suarez. Subong niya, you're the acting PDS. Yes, I am the acting PDS. Nga nagbulos kay at nag-retire na si Attorney Suarez. Yes, amo na ang ano ko kay sa domain na order sa akon ko kay nag-apply man ko di. Okay. So may naman resolution na ako ang nakuha. So amo na siya. So they think they believe nga mas maka-prepare ko nga ako na lang during this time. Sa number 5, kada kandidato tugutan lamang sa duha ka mga escort sa pag-file sang COC. Ini ang pahanumdom sa bago pungko nga pamuno sa Negros Occidental COMELEC bilang pagsunod sa COVID protocol. Ginpatpat ni Attorney Ian Lee Ananoria ang bago nga Acting Election Supervisor sa COMELEC Negros Occidental ang COVID-19 protocols base sa COMELEC Resolution 10717. Ang mag-file sang COC ang sarang makadalas ang duha ka kaupo kun escort. Duha lamang ka mga kandidato upod ang ilang mga escort ang pwede nga makasulod dungan sa receiving area. Dapat sila ang naka-mask kag naka-face shield. Hindi pwede ang cloth mask. Na-accomplish man dapat ang health declaration form. Ang dapat stricto nga pagsunod sa physical distancing nga hindi man magdubo sa 6 feet. Nagapahanumduman ang COMELEC nga dapat eksakto ang pag-fill out sang COC kag certificate of nomination para sa mas manginmadasig. Ini ang dapat 5 copies, notarized, ang lagda original kag may documentary stamp. Ang incomplete sunod sa kay Ananoria ang ila pagbatunon. Plastado naman sa karon ang social hall sa provincial capital kung sa diin pati gayunon sa COMELEC Negros Occidental ang pagbaton sang iga-file nga COC sumugod buwas tubtob Oktubre 8. Damlag pa, ginsiling naman ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga sa bahin sang Love Negros kag Unega mangin batch by batch ang filing sang COC sa pagsunod sa abiso sang COMELEC. Yung mga failures, sir, mabalik-balik sila. Until na ma-accomplish ang nila yun. Hindi lang pabatunan. So we have to make sure, although ang receiving of COC is ministerial, pero dapat it must be complete on its face. May ara kung ibutang nga tarp to remind the same things nga basa kasubong. Kabudlay subong sang panahon, so we have to strictly enforce ang health protocols. So if they have supporters, they will be left sa dalong nila, hindi sila allowed to magsabi. I don't think so. But I think we will provide an area.
Sa number 4, bisan gina-extend ang voters registration sa COMELEC, malawig sa gihapon ang pila sa gwa sang USLS Bacolod, kaina sang aga. May report si Romeo Subaldo. Daw box office hit sa gihapon ang pilahay sa voters registration sa COMELEC sa Bacolod. Halin Lasal Avenue pa kadto sa Doctor's Hospital ang pilahay. Si Rebecca tumandok sa Mursa. 7 na siya katuig nga nagapuyo sa Bacolod. Lasing ko pala sang kaagahon nagpila na siya sa gwa sang University of St. Lasal Bacolod. O galing, wala siya dala nga ID. Hindi na po guro pa yung aga, mga daso na lang eh. May babalik registration October 11. Ang ini nga grupo sa mga taga-Takuling, last 12 pa lang sang kagabi, iyari na diri kag nagapila. Wala na tulugay. May maubra kami nagbinan gidi umod. Tapos nung sumaka mo din? Hindi na ka mo natulog? Natulog siya. Wala natulog siya. Eh, amo na kami kanin namin. Sir, kung may dala ka nga kape, hindi paigig kami. Ay, wala ka malulog mo kita na ito. Bantahan na lang ni sir. Bantahan na lang. Ang ini naman nga babayi, las 12 man sa kagabihon nagpila. Halin kuno sa kabog, luyag niya nga masaylo na sa Felisa ang iya nga voters registration kay kabudlay maggiho nga mga dokumento, wala nagasinanto. Hindi nga gawin mo kahit nga... Oo, kay kabudlay makuha mga kananganan sa barangay kung dito registrado sa imong ginestaran. Ang ini nga mga hubines naman nga taga Barangay Handumanan, wala sila makahibalo nga extended ang registration. Las 8 pa lang sang kagabi, ari na sila sa pila. May bitbit sila nga placard nga nagapangayo og pagkaon, kay wala pa sila kapanyapon kag nakapamahaw. Sutso family sir. Asot susang. Gabi. Dito sa lang, bay sa likod. Ibang toras 12 ito, kamo sorry kamo sa likod. Nga, Kamti kay ano? kay? It's a prank. Taga-dain ka mo? Andumanan. Di ka balo ka mo extended man ang registration? Why? Balik ko ni last day subong. Musugod diwat October 11 sa 30. Wala ka mo nakabalo? Ang ini nga mga babayi, naglantaw na lang ang isang movie sa cellphone samtang nagahulat sa pila. Sa kilid sang kwan, nagapunsok ang mga nagalaom nga makasulod pa sa 500 nga limit sang COMELEC. Bisan extended ang registration, luyag nila nga matapos na inisubong nga adlaw. Iban sa ila, 3 na kaadlaw nga nagabalik-balik. Tatlo na lang ako ng balik, sir. Balik lang. Tatlo na ni? Oo. Daw masurrender ganin na May mga nagareklamo kung nga ang iban nagapila na bisan may curfew. Ang iba naman may nagapila ng kadaan para sa ila. Ano? May curfew? Mayroon pa din yung tao na din gabi. Tao na? Isang may curfew. Hindi ang totoo, kami alas 2 pa kami. Hindi pa kami diyan pumasunod. Subong nga daw dapat kung tani ang last days ng registration. Pero kung extend inis ang COMELEC, liwat magabukas ang registration, humalin Oktubre 11, tubtub 30. Sa number 3, si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang itagaan sang authority sa PDP laban ng mag-nominate sa mga kandidato sa Negros Occidental kag sa Bacolod City. Bilang appointed president sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan sa Negros Occidental, si Anay Congressman Albi Benitez ang magapirma sa mga certificate of nomination sa mga kandidato sang partido sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod. Ginhatag kay Benitez ng authority to nominate sa mga local candidates bagluwas na labang sa posisyon sang gobernador, mga kongresista kag alkalde sa Bacolod ang ginpirmahan mismo ni PDP laban President Alfonso Cusi. Si Benitez ang magapapili sa pagkaalkalde sa Bacolod sa idalom sang PDP laban Cusi Wing. Siya ang natalana magaengkwentro kay incumbent Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga ginhatagan naman sa certificate of nomination sa Nationalist People's Coalition o NPC.
Sa number 2, Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nagpahayag nga siya magapabilin nga neutral sa liwat nga pagpapili bilang congressional candidate sang Bacolod sa idalom sang Nationalist People's Coalition. May report si Nico Delfin. The decision was difficult to make, but Emosyonal ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya ang liwat nga pagpapili para sa pagkakongresista sang Bacolod sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Wala siya sang kandidato sa pagkaalkalde nga pagaupdan sa kampanya. difficult to make, but it was made with the most important and sacred consideration in mind, the lives of the people of Bacolod City. I will run as the official congressional candidate of the Nationalist People's Coalition. I am not taking sides. I will run as neutral. Suno sa kongresista, iya na sugilano ng iya mga nangin maninoy sa kasal nga Sunday incumbent Mayor Evelio Leonardia kag anay Congressman Alfredo Benitez angot siya nangin desisyon. Si Leonardia kag Benitez ang natalana magaengkwentrohanay sa 2022 mayoralty elections. Both are significant to my personal and political journey. My decision is ultimately premised on the realization of the Bacolod City General Hospital, which will start construction next year. Ginklaro man ni Gasataya nga wala siya nagbiya sa Grupo Progreso nga ginapangunahan ni Leonardia. Sa tanan nga naistorya ko, ang ilaya nga ambal sa akon, whatever decision nga akon himuon, ilaya iga respetuhon. And wala man ko yan nakabatyag nga may any pressure coming from anyone. Ginpahayag man sang district head sang NPC nga siyam ka mga mangin kandidato sang NPC ang natagaan na sang certification of nomination and acceptance o konkona. Nalakip diri Sunday incumbent councilor Cindy Rojas, Al Victor Espino, Renisito Novero, Dindo Ramos kag Israel Salanga. May ko naman para kanday City Administrator M. Ang kag sa mga bag-uhan nga kandidato sa pagkakonsihal nga Sunday Attorney Mark Mayo, Pau C. kag Marlon Solidum. Ang NPC ang naghatag man sang kona para kay Leonardia para sa mayoralty elections. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga ginapatihan katapos ang New People's Army ang patay sa engkwentro sa Army kag PNP kay nasang aga sa Banwasang Manapla. Suno sa mga residente, nag-ayo ang mga rebelde nga magtinira sa ilang mga balay, bangod nagalain ang ilang pamatsyag kag ginatrangkaso. Yaring report. Ginpang isa-isa pa motos sa ginpagwa sa sining balay sa Hacienda Builders sa Barangay San Pablo sa Manapla ang mga bangkay sang apatanan ka mga persona nga ginapatihan katapos ang New People's Army. Ang isa, bangkay ni Marilyn Badayos alias Munet nga ginasiling mataas nga opisyal sang NPA. Ang duha, ginkilala kay Ronilo Disabille alias Wawi, kag Rudy Carbajos alias Brod nga bana ni Marilyn. Ang isa, pensar anay ni Leonardo Baines, iya utod nga si Ernesto. Iya balay ni Ernesto ang ginatiniran sa mga rebelde. Hindi ako magulang ko. Sino na isa sa mga napatay? Okay, ang iyang asawa. Magulang? Magulang kalina na yan. Oo. Bali, kita nyo man ang una? Kita man na naman sila. Tigin pa sa nanan na kami nila. Nga pamatyon kami nila. Kung yung Kung manugid. manugid kami. Ano ang bagay sa inyo? Nga kung manugid kamo, pamatyon kamo naman. Ang ilang lugar ang masabi ginalabyan sa mga NPA kayara sa nataas nga bangin sang Manapla. Base sa panaysayon sa ukon pag-istorya sa mga residente diri sa lugar, mga subong nga adlaw Huwebes nagsukat ng isa ka semana nga nagatiner diri sa ilang lugar ining mga armado nga persona. Nakabaton sila kung sa pagpamahog sa ilang nga kabuhi nga dapat batunon nila ining mga armado kay man ang iban sa ila kinahanglan magpahuway kay man nagabatsyag sang trangkaso kag ginaugo. Tiner mo sa kaya galahin pamatyon nila. Lain mo tsagya sang? Lain mo tsagya ni? Siyang nag-listar sa iya. Nga tangkaso. Trangkaso na? Big blow. Isa kasi man, siya anak mo naman siya si Morgan naman sakit na da, nga da. Suno kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, commander sa 79th Infantry Battalion, nagkabaton sila sa impormasyon gikan sa mga sibilyan nga isa na kasemana nga nagatinir diri ang may kapinsan na pulo ka mga rebelde. Una-una ginatag na sa aton sang sibilyan, no? Kagi confirm man sa aton asset nga ari di sila. Oh. Ano kanawag gadi sila, sir? Mga isa na kasimana. Isa kasimana. Nga nagkatinar dire. Dire.
Gani ginplano sang Army kag PNP ang isa ka operation. Ilan na abta ng 4 nga yara pa sa sulod sang balay. Sunod pa kay Havines, si Marlene ang finance officer sang NPA sa karon kag ginaplano nga ibulos kay Kerima Lorena Tariman ang napatay nga opisyal sang NPA sa encounter sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Ini sila sa gihapon ang grupo nga nakaengkwentro sang Army sa Kapitan Ramon. Ayos, amo na siya sa una ang secretary sang Southeast Front, no? Tapos subong siya na daang finance officer sang Northern Negros Front. Kag siya na ang ginakabig nga mabulos kay Ella bala. Ang napatay nga leader nila sa Sindarimonda sa Silay. Sanggit palantaw na sa pamilya ang bangkay sa sulod sang balay, dito na nakumpirma nga hindi gali ang tag-iya sa balay nga si Ernesto ang isa sa mga napatay. Hindi? Hindi gali mo? Hindi mo kilala kung sino? Nagapabilin siya nga si Mr. X. May mga butang nga nakala-recover sa sulod sang balay, halin sa mga granada, EOD, mga bayo, learning materials ng NPA, resibo sa pera padala, kag sample sang extortion letter. Nagapati ang Army nga sa sunod-sunod nga kamatayon sa duwa ka mga leader sa grupo, nagahuyang nagid sa karon ang ilang nga puwersa. Sa Good Vibes, duha ka mga iloy ang nagdulhog gikan sa bukid sang Kanlandog sa Banwa sang Murcia agud maglibot sang ilang native products kasubong sang duyan para malampuwasan ang kapigaduhon karon nga pandemic. May report si Nico Delfin. Bisan nagatagi ti ang init nagalibot sa pila ka mga lugar sa Bacolod ang mga iloy nga sanday Rachel Casino kag Emily Tugade agud maglibod sang duyan, mga tray kag pugaran nga himo sa uway, bagakay kag kawayan nga gikan pa sa Barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia. Ang ginalukdo nga duyan ang masami nila nga payong sa init kag ulan sa ila paglibod. Kami ka panaog sa may Grace, tubangan sa Kapi Mabuhay, Sa Mansilingan, sa Libertad. Libertad. Tapos sa Linda sa Libertad sa Agap, galibot na kamo. Oo. Tapos din kamo gapundo, panyaga, mamo na. Kundi na kami magutuman, kundi kami hasta maubos ang baligya, di kami makaon kung may makita kaming karinderya. Kakaubos kit ba na ba? Kaluyan lang kakaubos man. Kabay. Dumalipong na kami blasang laktanay. Bro, Alin sa Libertad, liyong. Istorya nila, las 2 pa lang sang kaagahon, nagahali na sila sa ila puluyan para madulong ang ila ginabaligya nga produkto sa Libertad Market. Katunga sang ila ginabaligya, ang ila ginalibod agud bisan paano may inugbakal sila nga pagkaon, gata sa giban pa nga kinahanglanon sa ila pagpauli. Masami husto na sa ila ang makabaligya sang 3 ka mga duyan nga tag 850 tubtob 950 pesos ang kada isa. Paano nila ginapaigo? Ikaw anong kabilog bata mo? Ay, ano lang ginabudget manamon ang amon nga kita namon kaya jutay malak. Ba namon mo bra? Kung may karga tapas man. Kung wala preso mo nga pandemic. Talagsa na lang kami makabaligya sa mga amon eh. Naman. Kay iwat man ganing uway. Kaya mo man gapon kung hindi ka magbakas, ti wala gid ka eh. Saturday, kag Monday, amon nga dulhog, kag Wednesday. Wala man ka pala riho kung ano nga mahuman ang baligya. Karon nga hindi pa masako ang pagpanapasang tubo sa kampo, masami wala man sang trabaho ang ilang mga bana. Gani ang paglibod ang ilan nangin remedyo general. Para sa mga iloy nga manuglibod, importante nga malampuwasan nila ang matag-adlaw nga gutom, ilabi na karon nga may pandemic. Diyos ko, Ginoo ko. Kung kisanga, hindi kami mabaklan, hindi kami malipong na kami sang lakat, hindi kami baklan. Forte ka budlay, sir, maglakat. Lakat na rin ako, no? May naman kaluyan, maubos ang dayon. Kung hindi pa maubos lakat, gid antos nga kundiin hasta maubos ang maligya. Mga pila ka oras kalilaktanay na permi? Depende lang sa panahon man nga kung gabinason ka bala. Oo. Amo na nga tagpila lang ka inuras, may ara tag 3 ka oras, pero kung di melason ka man, alauna, alas 2 ka kutob libot. Di magabot ka mo sa balay ito ninyo? Lapyo na eh. Masamigab ina kung mag-abot sa ila tag sa kapuloyan sa Rachel kag Emily sa Barangay Kanlandog. Pagkabuas, liwat naman sila magadulhog para atubangon ang panibago nga pagtilaw sa karsada sa ila paglibod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. It's nice to know nga mayara kita digali sang aton mismo ka ugalingon nga mga umani nga produkto kag from Kanlandog Murcia. Ming kalayo gina sa Layo gid eh. Gina kato na barb sa kato na layo gina.
May no, 2 a.m. gahalin sila. Grabe nga pagpanikasog. Ginalok doon duyan ba? At the same time, survey ko nung Payong. payong. Ahay. At least kung makita ta sila amo ni inang mas mayo nga Ma-appreciate i-patronage ta. correct. Oo. Dason, mas ma-appreciate ay ilang nga effort. Hindi na taguro mag-ayo, no, kung magalibot Oo sila. man, kakapoy sang lokdo sila sa init pa sa panahon subong. Kaagamo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa ibong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.